Wala ka na tingala nga single ka pa? Nga single ka pa yaw? Hi, mga doy mga day, mayong aga sa inyong tanan. Ako gali si Apolonia, na madamo nakikita sa palibot. Ang isa ka bagay nga nakita ko pag nakabalakan ko sa panumdum, kung nga single ka man ko na sa subong niya. Tanan nga tawo, halos nga kung ka-reunion ka mo, single elementary ka high school, mga classmate. Sila yan, may mga pamilya, kay mga junakis na. Ikaw, Timo, single ka man gyapon? Wala ka pa magpotsi mo kagalingon ko nga Ari, may polo o karason ko nga single ka. Sa magbanta ko, Ari, di, isa lang karason, Ari ka di. Ari pamati, ha? Ang una ko karason, kung nga single ka magyapon na sa subong, wala mo ka ano. Masyado ka ka-choosy. Oo, pislian ka klase tao. Dumdum mo ka gwapahon, kinsi mo ka gwapahon nga. Sige mo kapili. Huwag ka kabalo, sige mo kapili. Sa ulihi, makadto ka sa pasi. Ibutang si tsura ang pagpili, ibutang para kung banta mo, hindi man manami masyado, dito ka man lugar, para kung kapahon ka gidyati, tsansa ka magpili, pero hindi masyado mag-choosy kung napit ka na sa tabid-tabid sa kalendaryo. Tsende mo? Kaduwa nga rason, o nga man single ka pa sa subong. Feeling mo, wala sa may nagapanguluyag sa'yo. Or should I say nga, wala sa may naluyag sa imo pagbanta mo. Sako, nara, ginaya mo. Miyara, ginaya, isa ka tawo nga naluyag sa imo. Kalinya, ang kamaturan tira, hindi kaya gusto sa tawo nga naluyag sa imo. Kaya mo yung gusto, mga wala naluyag sa imo. Ganun ta na. Kaya wais na naluyag sa aton. Muna nga butang tagyapon sa lugar, dira mo gyapon sa lugar, kaya tawag, bangga lang to. Pangatlo nga rason, inabang mga career-oriented nga klase sang tao nga ginatawag. Ilang mga sagi sila ubra. Willy sila ubra, willy sila sa ang ilang ang mga profesyon. Hindi nila mabana-bana ang magka-love life kag ang mga ubra nila. Nano man niya imuto, kato sa planet neme. Ikaw lang yung pinasay na tao ang hindi kayo makabalo sang time management na ginatawag. Tanan kita kagida mo. Hindi kayo pinasahi. Bana-bana para magka-love life ka. Kung ang goal mo yung magka-love life ka, kabalo ka dapat magbana-bana. Hindi sagi ka dapat pauna-una sa imo nga profesyon. Tapos, mag-retire ka na ya imo ya. Laon ka na dayon. Why na chance sa imo ya kay banus ka na. Diyos me. Ang apat nga rason. Pang-apat. Ina ba ng mga tao nga sagi hulat? Ang ila bala ginahulat pa nga sa una pa nilang ginahulat. Patang siguro nila lang. Ayan, hun mo ya. Kung ang tao, may asawa na kag-anak. Mahulat ka man niya Japon? So, ugatan ka na niya sang hulat ya kung hindi ginasay para sa imo, abi pag move on na ka hindi ginasay para sa imo. May pag-usiki, oras mo sa iya, kay way na sana sa kanyang oras sa imo. Panglima nga rason nga nakita ko nga single ka maghihapon kay te saktan ka. Ginsakit ka niya. Ginsakit niya mo tagi pusuon. Api-api ka niya, gintapak-tapak ka niya. In short, broken hearted ka mangyapon na sa subong. Pila naguro to ya katuig yung nagligad in your relasyon. Wala ka mangyapon ka. Move on. Hay ano na lang ina, pahigot na lang kita sila sa iya sa astasan o. Ay naging na silang pagtawag na pag-move on da kag pagpulupang ita sang bag-o. Just die. Di man. Ang anong balang rason? Unom nga rason. Na nakikita ko. Hindi man ko magsiling nga gapagwapa kay kuya ha, kay wala bikos na gambal. Nakita ko nga rason. To damak-damakon ka bala. Pagpulo paligo man nakagpulo ayos-ayos man sang kagalingon. Para kung makita man nila nga dumayo man imo kagalingon, kung may tsansa nga man magustuhan ka nila. Pero kung may gusto ka mga tao, ayos bala gamay mo. Pulo paligo bala gamay mo kagaligo. Kagalingon kay basi makita man sa tao nga gusto mo nga ay nagpagpo siya no. Nami ka diya bagong nga version. Ito katahon na. Pangpito ko nga rason na nakikita ko nga single ka magyapon na sa subo. Yan ba ng mga tao nga? Diyos ko, wala ka buhi. No, wala ka outlet. No, dira ka lang bala sa inyo balay. In short, tawo balay ka lang. Te, kung ang goal mo yan magka-love life, kagara ka lang da sa inyo balay, na wili pang himuyong, TikTok,
Pag kung ano-ano pa nga hampang, obra mo sa mga cellphone, pag banta mo yan, magka-love life ka. Pwera lang subong ha, kay lockdown, ang ginahampal ko, hindi ni subong. Pero after sang lockdown, pag uluguwa, pala ta sinibalay, kaya rampada mo sungad sa kada iskinita sang inyo barangay. Ti, tanawon ta, kung di sila ay magtulok, da muna, magtulok, da gamay pala, ti, anhana dahi. Hindi niya nga maghulat ka na sa inyo balaya kay, forever mo manuktok na sa pertas ang balay niyo, kay mabal, ay, ako galit to. Forever mo ko. Just die dreams. Pangwalo kung nga rason kung nga single kung magyapon na sa subong ay ikaw ang minugtunto pag minugago sang relasyon nyo muna nga wala na tawo nga may gusto makipagrelasyon sa imo kay kaabno, sa imo kay kagago, sa imo kay kaluko-luko, sa imo kay kababaero, sa imo palainom ka. Ikaw ang problema. Pang 9 kung nga rason kung single ka pa. Inabala mga tawo nga excited ka makipagrelasyon, pagtapos ang isa, di ka kahulat. Gusto mo mayara naman dayon bago. Inundo atat ka ba? Maugsan ka haw? Pulo pakipot na balagamay? Pero ay mo kung kasiling nga, kung lapit ka na ganda sa kalendaryo, kung magsiling nga magpakipot ka todo, gamay na. Para makita mo pala sa tao, hard to get ka din sa, hindi ni sigalia easy. Pangpulo nga rason is imo na choice kung nga man single kapag yapon sa subong. Imo na iya sa imo kagalingon problema. Pamangkot ug mo kagalingon kung nga basi ako naging man choice. Gusto ko yung mag forever alone. Ang drama. Ina ba lang gusto ko ya, ako lang yung isa, hindi ko ya gusto sang iban, naupod, nahilasan ko ya bala mag-upod. In short, gusto mo ya maglaon. Kung gusto mo ya maglaon, imo na choice, hindi ka na mamati sang 9 ko karason. Kaya imo na choice imo na yung corona, ikaw na yung single forever. Okay, muna na ang akong pulo nga mga rason kung nga man single ka maghihapon. Wala lang tala inay buot. Ako niya trip lang ne. Sa liwat. Bye-bye. Mayong aga sa inyong tanan.